Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon! Magadulong sa inyo sang mga nagapanguna nga balita lokal, national, international, sports, kag entertainment. Aksyon! Aksyon! Balita Evening Edition. Kag karon ang inyong news team. Una sa balita, una sa aksyon! Mayong gabi syudad sa Bacolod, Western Visayas, kag bugos nga Pilipinas. Welcome na sa pagpangalagad sang aksyon na Balita Evening Edition. Karon nga adlaw Martes, Pebrero 8, tuig 2022. Makitaan kita live sa mga official Facebook page kag sa YouTube channel ang Aksyon Radyo Bacolod. Kag babatian pagi sa www.actionradyobacolod.com.ph. Kaming inyo mga tag-balita. Action and Defenso. Kag Action Dale Salazar para sa mga headlines. Una kita sa mga balita lokal. Lacson kag Ferrer pagrespetuhon ang kanya-kanyang kandidato sa presidente kag vice-presidente. Negros Occidental wala pa reports ang extortion. Sa balita National Prize Cup sa antigen kag self-administered test kits ginpanubuan. Army ginapalikaw sa pagkomento kag pag-share sang political post. Detalye sa mga balita lokal pagkatapos gid lamang sini. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sang stress ang tuman niya pag-usas ng gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyari tila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa imong balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para maging organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw na internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kagay sa ibang network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio.
Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaray tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Manghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang nga network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kon magpumatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kon sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kaangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaray tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko Sa aksyon! Action Radio Philippines Standard Time na 6:15 kagkaron sa detalye na sang mga balita lokal. Ginkasugtan na Nanday Negros Occidental Governor Bong Lacson kag Vice Governor Jeffrey Ferrer nga respetuhon ko anong ila desisyon sa pagsuportahan nga kandidato sa pagka-presidente kag vice-presidente sa piniliay. Suno kay Lacson, iya man ginarespeto ang desisyon sa iban pang mga opisyal sang probinsya sa tion nga magkatuhay ang kandidato nga ila pagsuportahan. Ginpasiguro man ni Lacson nga sa adaw sa eleksyon iya pagaboto ng kandidato nga iya ginasaligan. Ginpahagman sini nga madamo sa iya mga kaaliyado ang nagtawag sa iya kag nagpamangkot kung sino ang pagsuportahan nga kandidato sa pagka-presidente. Apang ginsabat ni Lacson nga tubtob subong, iya pa sa gihapon ginahulat ang opisyal nga anunsyo sang ilang national political party nga Nationalist People's Coalition o NPC. Si Senador Vicente Tito Soto III ang nagasalbi bilang chairman sa NPC nga mong pinakamataas nga opisyal sang partido nga nagapapili bilang presidente. On the day of the election, I will vote for the candidate who I can trust. Well, if NPC will say that let us support this particular candidate, most likely, as a member, I will follow. Nabatian si Governor Bong Lacson. Wala pa sang desisyon si Negros Occidental Governor Bong Lacson kung sino ang pag-suportahan niya kandidato sa pagka-presidente sa Mayo 9 tuig 2022 nga eleksyon. Inianggin pahayag sa gobernador kadugan sa pagsugod sa opisyal nga pagpangampanya sa mga kandidato sa nasyonal nga posisyon. Suno kay Lacson, posible nga sa bulan pa sa Marso maklaruhan kung ano ang desisyon sa ilang national political party nga Nationalist People's Coalition o NPC.
Dugang pa, mahimo nga mag-anunsyo ang ilang partido kung sino ang suportahan niya kandidato o kung panugutan ng ilang mga miyembro nga magpili sa kaugalingon nga pagasuportahan. Subong adlaw, Pebrero 8 sa nag-umpisa ang official campaign period para sa mga nagkandidato sa national nga posisyon, pagiman sa pagpatigayon sa proclamation rallies. Si Vice Governor Jeffrey Ferrer ang isa lamang sa mga opisyal sa Negros Occidental nga nagtambong sa proclamation rallies ang presidential kag vice presidential candidates nga sanday Bongbong Marcos Jr. kag Sara Duterte sa Philippine Arena sa Santa Maria, Bulacan. Sa iban nga balita lokal, wala sang may na-monitor nga pagpangil kilokon extortion sa mga kandidato sa probinsya sang Negros Occidental. Suno kay Negros Occidental Police Provincial Office o NOCO spokeswoman, Police Lieutenant Abigail Dinasco, bisan ng ilang intelligence monitoring, wala man sa may nabaton na samong aktibidad. Suno kay Dinasco, apisar nga malinong paini subong, apang padayon naman ang ilang pagkuha sa mga impormasyon gikan sa publiko, bangod malayo pa man ang pininiay. Nagpanugyan si Dinasco sa publiko nga hindi magkahadlok nga manugid sa otoridad kung makabaton sila sang extortion letter agud gilayon nga matap na ini. Sa iba niya balita lokal, napulo lamang ka mga contact tracers ang iga-renews ang DILG sa syudad sa Bacolod para mag-augment sa Bacolod Emergency Operation Center. Suno kay DILG Bacolod Director Maria Joy Mardat Madayag, bangod ginibana ng pondo sang DILG, isa kagatos lamang ka mga contact tracers ang iga-renews ang kontrata sa bugos nga Region 6. Dugang pa ni Madayag, sa 114 ka mga sadto contact tracers ang DILG Bacolod, diri pagakuwaon ng pulo kag mag-aumpisa ang ilang kontrata sa Marso tubtob Agosto tuig 2022. Sa karon, suno kay Madayag, gina-assess pa sang DILG kung sino nga kontrata ang i-renew nga sa bulig man sang EOC kag mga cluster leaders. Magluwas sa DILG hard contact tracers, may pilaman ka miyembro sa PNP, Army kag Barangay Health Emergency Workers ang nag-augment sa Bacolod EOC. Samtang, ginpahayag ni Madayag nga wala pa sila sang may nabaton nga direktiba angod sa paglista sa mga unvaccinated nga mga tawo. Sa balita, sa aksyon! Lasay sa 20 Action Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa imong balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang nga network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain. Maghampa sa imong pet o kung magpumatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio.
Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy. Wala kay pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po Di ba medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga pasuwat nga nag-traffic to or nag-traffic dito sa sunod ang continuous rain ang nag-subject sa factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapos kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing. Batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa tila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. It is Action Dale Salazar para sa Action Tips na nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion. ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy. Wala kay pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po Di ba medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga pasuwat nga nag-traffic to or nag-traffic dito sa sunod ang continuous rain ang nag-subject sa factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapos kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing. Batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa tila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. It is Action Dale Salazar para sa Action Tips na nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion. ang elementary
elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy. Wala kay ginagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po Hindi mo medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga pasiwala nga ng traffic to or nag-traffic dito sa sulod. Ang continuous rain ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakas sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa Lasay sa 28 Action Radio Philippine Standard Time kagkaroon sa detalye na sang mga balita nasyonal. Ginanunsyo sang DOH nga ilagid panubuan ang price cap sang antigen testing services kag self-administered antigen test kits. Base sa Department Circular 2021-0323-B, ang presyo sang antigen rapid diagnostic kit ang nagabalor sang 350 pesos sumalin sa 500 pesos. Nagdubo man ang antigen testing service sa 660 pesos sumalin sa 960 pesos. Sunod sa DOH, wala man sang bayad ang mga antigen rapid diagnostic kits nga gin-subsidize sa kon gindanal sang Department of Health. Ang iban pang ahensya sang gobyerno sa DOH license sa public ag private health facilities kag clinical laboratories. Gingkaro man sang DOH nga pwede man nga mas manubo pa sa gintalana nga price cap ang presyo sini sa mga DOH licensed health facilities kag clinical laboratories. Ang price caps ang maga-epekto umpisa Pebrero 20. Ginpahanumdom ni Philippine Army Commander Lieutenant General Romeo Bronner Jr. ang iyang mga personnel nga likawan ang paghatag sang komento sa bisan anuman nga political post sa social media. Agud marikawan ang aligasyon sa pag-intra sa politika. Ginpahanumduman ni Bronner sa mga soldado ang duha ka obligasyon nga mo ang pagboto lamang kag ipasiguro ang malino nga eleksyon. Samtang ginsaksihan man ni Bronner kaupalingon pa nga mga major service commanders ang Armed Forces of the Philippines, PNP kag Philippine Coast Guard ang pagperma sa Joint Letter Directive number 1-2022 sa Camp Crame sa syudad sa Quezon. Tuyo sang joint letter nga mapatuman ang luwas kag matawhay nga eleksyon. Sa dugang pangabalita nasyonal, nagapangabayan ni Department of Health sang volunteers para sa ikatatlong national vaccination drive sa mabot nga Pebrero 10 kag 11 tuig 2022. Suno kay Health Undersecretary Maria Rosario Vergere, nagakinahanglan ang mga vaccination sites sang pungsod sang health screeners, vaccinators, post-vaccination monitors, health educators, encoders kag data consolidators. Ginpahayag sang health official ang nga programa ang target nga makabakuna sang 5 million ka mga individual nga nag-edad 12 anyos pasaka para sa primary series kag booster shots. Nagapakita sa vaccination dashboard nga masobra na sa 60 million ka mga tawo nakabaton sang 1 dose sang bakuna kag 59.8 million diri ang fully vaccinated, samtang 8 million naman ang nakabaton sang booster shots. Action Radio Philippine Standard Time, las 6:31. Sa handom sang Manila nga malabot ang Smart City status, ang local government unit ay nagdaog sa 3 ka award sa ginpatigay nga Digital Governance Awards sa sadtong Oktubre 29 tuig 2021. Ang mga awards sa ginalakipan sa COVID-19 Testing Center WebLab IS Best in LGU Empowerment Award sa city level nga nakakuha sa first place, City of Manila Connection for Inclusion Award Best in Customer Empowerment Award city level nga nakuha man ang first place, kag Business Permit Licensing Service Best in Business Empowerment Awards sa city level nga nakuha naman ang second place. Una diri, nagperma ang lokal nga gobyerno sa Manila sa isa ka partnership sa software giant ka Microsoft nga makabulig para mapadasig ang handom sang LGU nga pagtukod sang 21st century economy para sa mga pigado, magtanyag sang trabaho sa mga middle class kag paayuhon ang pagtrabaho sang gobyerno. Sa balita, sa aksyon!
Lasay sa 32 sa Action Radio Philippine Standard Time, inyo nabatian ang kabugusan ng mga balita sa Action Balita Evening Edition. Karon nga daw Martes sa Pebrero 8 tuig 2022, saluwat kaming inyo mga tag-balita. Action and defensive. Kag-Action Day la Salazar, mga ka-aksyon sa diin kaban sa Pinas, labuton ka sing amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, Sa Bacolod, Action Radio. Action Radio.